Duha ka US citizens lakip sa 19 nga napatay sa enkwentro sa Toboso Negros Occidental. Yaring balita nga itong gintutuka. Ginkumpirma sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga lakip sa Daylile Prijoles. Kagkay Dana Renes Horem sa 19 ka mga napatay sa enkwentro sa Toboso sa tiniligdan ni Simana. Sa report sa natipon sang NTF-ELCAC, nagwa nga sang 2012 pa konektadong PhilAm nga si Lyle Prijoles sa Dakbayan USA antes pa man ini nagpadulong sa Pilipinas. Marso 2026, ginapatihan niya separado nga nag-abot sa pungsod ang duha kag nagpadulong sa Negros Occidental. Nagpasalig ang NTF-ELCAC nga maghihimo sila sang tikang agon marikawan ang pareho nga insidente. Nagpanindugan ang grupong Apolinario Gatmaytan Command nga kabutigan ang pila ka pahayag sa militar. Ang unit nga nakabunggo sang AFP, isa ka squad nga armado sang 7 ka armas lamang. Baliskad sang ginatikal sang AFP nga ang 19 nga napatay, mga armadong ini nga grupo naglunsar sang community work sa mga area kung sa diin ara ang baskog nga paghimakas sang pumuluyo ini man nga mga area ang may mga malala nga mga kaso sang militarisasyon. Samtang, ginumpisahan na sa Commission on Human Rights ang independent investigation sa natabong enkwentro. Suportado sa human rights group ang tikang sa CHR good mahatagan sa ustisya ang kamatayon sa 19 ka mga persona. We consider them as a hero. Heroes not because he chose to hug the struggle in the fight of the peasantry of Negros for social justice. Open Kiril Gasilio, Adrian Bretos, 1 Western Visayas.